Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! 56 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Las 4:57 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat mayong hapon naman. Bacolod, Negros Occidental, Western, Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao. Bugos nga Pilipinas diyan man kamo nga bahin sang kalibutan. Welcome sa isa na naman ka edisyon sang inyo sa nga palatuntunan, Lunes, Tubtob, Sabado. Masobray sa kaoras nga pag-wal dati naton sang mga balita. Dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod 684 sa lilisuan sang inyo tag sa ka mga radyo. Kag sa nagamonitor sa atong sa nga live stream. Unang kapetsa, kag-adlaw sang ikalimang bulan sa nga tuig. Mayo 1 tuig 2020 na kita. Regular nga holiday sa pungsod sang Pilipinas. Wala sang trabaho sa mga talatapan sang gobyerno. Apang sa mga pribado naman, sige-sige ang kasanay obra para makakwarta. Mayo 1 Labor Day o kon adlaw sang mga mamumugon. Ang istorya maka-aksyon sadtong Mayo 1, 1903. Mosalingon sukat subong ika-117 katuig sa bungged nga adlaw sang ang unang Labor Day celebration sa Pilipinas ginpatigayon. Ginaorganisa ini sang Union Obrera Democratica de Filipinas, unang Labor Federation sa pungsod. Linibo ka mga mamumugon ang nagmarcha halin sa Plaza Moriones sa Tondo pakadto sa Malacañang agod indemanda ang kahiluwayan samtang ginasinggitan ang anti-American capitalism kag imperialism. Una sa balita, una sa aksyon. Ining Union Obrero Democratica de Filipinas sadto ginatawag ini nga Union Obrera Democratica. Mo man lang, no? Gintukod Pebrero 2, 1902 ni Isabelo de los Reyes kag Hermenegildo Cruz. Kamanga nami bla pamatian sa mga senadtong ngalan, no? Si Isabelo Hermenegildo. Way padalabot si Procopio.
Una sa balita, una sa aksyon. Namian ko sa nga mga lansad toya matian niya. O ining si Isabelo de los Reyes kag Hermenegildo Cruz. Sila ni nagpakigbato sa kinabatarong sang labor force sa panahon sang American occupation. Sa tiyon sang pagpangsakop man sang mga American sa Pilipinas. Pero ining si De Los Reyes makaaksyon, ginaristar Agosto 1902 sa kaso nga sedition, rebellion, kag conspiracy to raise the price of labor. Siyang ginmuslan ni Dominador Gomez. Dominador naman. Nami mati, Si Dominador Gomez, amo ni sa nagpanguna sa pagpatigayon sang nahauna nga Labor Day celebration. Abril 8, 1908 naman ang Philippine Assembly nagaprobar sang hagna nga nagakilala sa unang adlaw sang bulan sang Mayo bilang Labor Day. Kag subong tiyaman gina sa ulog naton diri sa Pilipinas bilang isa man sa mga national holiday. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ugaling way tanto masentrohan sang balita ining Labor Day celebration kamanting sentro sa balita subong COVID-19 gapon. Way kita mahimo. Damo sang sirado nga mga establishmento. Pero nakahibalo bala ka mo maka-aksyon nga hindi lamang istorya sang mga mamumugon ang nagtubsok sa Pizza Uno sang Mayo, kundi pati na ang istorya sang kasal. Kasal sang isa sa pinakakilalang pamilya sang politiko sa Pilipinas. Paktan nyo ba? Sino ba? Sikat ni sabong nga mag-asawa nga politiko sa Pilipinas. Sige ya, May 1, 1954, sang si Ferdinand Marcos kag Imelda Romualdez ginkasal ni sila sa Pro Cathedral sang San Miguel, Manila. Pagi sa civil ceremony sa syudad sang Baguio. Medyo bangi ang galing ang pagkinatuhay sining duhani. Tangod ining si Marcos isa ka liberal kag Ilocano, samtang si Imelda isa naman ka nasyonalista by family tradition kag waray-waray. Pero ti sila nag-isa kag sa ulihin na ginahom sa Pilipinas sang si Marcos ang nangin pangulo sang pungsod kag tubtob subong ang ila sa ningalan kag pamilya ara sa gihapon sa libro kag baol sang pamulitika sa Pilipinas. Inyo ka-aksyon-aksyon na Marlon Hinabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Unahon ta antes ang Pangulong dinalan kaso sang COVID-19 positive sa Pilipinas. Ara na sa 8,488, sabong lamang nga adlaw nagdugang 236. Ang mga nagkalabatay ara naman naglabot sa 568, sabong nga adlaw nagdugang 10. Ang mga nag-alalayo ara naman sa 1,043. Sa mga adlaw ang nag-ayo 20. Una sa balita, una sa aksyon. Una kita sabahin sang balita lokal, una nga adlaw sang Mayo pero madamo sa gihapon sa nga mga LGUs, local government units, diri sa Negros Occidental kag surad sa Bacolod, kabarangayan, ang wala pa makakompleto sa payout distribution. Ang isa ka talalupang doon nga hitabo. Ang sabahin sang barangay Tangob, syudad sa Bacolod. Ang balita, 84 anyos nga managkuha kuntani sa iya nga 6,000 pesos nga sap sa sulod sang gym nga Serbi Payout Center. Gulpe na lamang naglain ang iya sa nipamatyagan. Nagkulaps, gindala sa ospital pero wala na matabangan kag napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Ang edad nga 84 anyos, ano bala ang natabo? Makabig na ini nga isa ka senior citizens kag dapat may ara sang nasiparar nga linya kung lugar para sila ang mauna. Pero nga nagkulaps na lamang ining tigulang ni, siguro bangod sa katigulangon Ay ang report kadabaton, una nga nabatian diri kaina with Action John Diaz.
Sa interview man kay Barangay Kapitan Noli Villarosa, ang kabataan sa 84 anyos ka benepisyaryo, di gita ni Luyag nga magkanto ni sa gem galing ka namilit ko noon na siya na lang madaho niya personal, lagi bang tuod nga ikaw benepisyaryo, ikaw madaho personal sang 6 kapanid, nga tag 1,000 ka pesos, o kung 12 kapanid nga tag 500 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Wag nila umana, sino ba maglaom mo manitabo sa kay Lolo ni man? Ibanaon ta, balik ka report dugay-dugay sa ato sa ringa Patrol with Action Jan Diaz. Angot sa siring natabo nga pag-collapse sa isa kasap beneficiary sa Barangay Tangob, Bacolod. Ano pagkiniba sa ringa balita sa bahin sa lokal? Update sa COVID-19 halin sa Interagency Task Force ang Negros Occidental. Ang mga masamig ginabantayan. Ang kanabuon sa mga kaso halin sa suspected, probable kag confirmed cases. Ikadua, ang sitwasyon sa mga pasyente, resulta sa mga test, kahimtangan sa mga ara subong sa mga quarantine facilities, kagbulig sa mga Negrosanon nga nagahulat agod sugaton halin sa iban nga probinsya, plus kon ano ang dugang nga bulig kag tikang sa mga tawo nga nagakaapektuhan sa ring krisis nga hindi kinaandan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa gandang update mga ka-aksyon subong lamang nga hapon init-init pa. Kundi General Community Quarantine GCQ outside Bacolod. So nagnubo-nubo siya gawa ang mga restrictions kag limitation. Nagligad sang gina-implementar pa ang enhanced community quarantine sa bugos nga probinsya. Pero may ara sang pag-modify. May ara pagligwat kag pagpahanugot sa mga tricycle kag tricycle drivers na pwede sila makabiyahe. Bisan way pa rin nag-umpisa sa mga adlaw ang JCQ, pwede makabiyahe outside Bacolod galing ang mga tricycle kag tricycle drivers. Ang tricycle may maximum nga tub-tub 3 lamang ka pasahero. Ang tricycle isa. Subong nga GCQ implementation nga umpisa sa mga Mayo 1, ang pasahero sa tricycle dapat isa na lang. Isa na lang. Hindi kay 3, isa na lang. Tricycle, isa man. E-bike, isa man. Magabiyahe ka mo, tag isa-isa lang inyo sa nga pasahero, amo na ang nasaad na ka-aksyon sa bahin sang Mando sa idalom sang GCQ outside Bacolod. Ano pagid ang mga border sa Negros Occidental close sa gihapon, sarado gihapon. Ang provincial ECQ pass nga ginhatag sa inyo extended na hasta sa Mayo 15. Ang mga taxi kundi ang series way nagdayon sa pagbiyahe kay hindi man sila kasulod sa syudad sa nga Bacolod. Hulaton na lang nila nga matapos ining GCQ o kung ining ECQ syudad sa Bacolod kag kung maghibog man mag-downgrade sa GCQ, automatic mabiyahing series. Ang pamangkot makaksyon, taxi pwede ka biyahe outside Bacolod. Tiway man sang taxi operator nga ang taxi ginagrahe outside Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Ang mode of transportation outside Bacolod, tiyan mo ni mga jeep, buses, UV Express. Tiway man siguro sang problema taxi, wa man sang taxi nga ara gagrahe sa may ara gimang guro puriti dutay guro lisipon lamang. 1, 2, 3, 4 kon 10 abida. Kung kalabanan nga mga taxi operator ang ila sa negrahian aris Bacolod City, hindi magyapon pwede ba biyahe ang public utility jeepney or mga public transportation restaurant sa Bacolod. Ano pagid mga ka-aksyon? Kundi may mga biyahe halin sa Cebu, ining salakyan bla kag ginagkarga labang sa barko sa Ruro. May ara nga gahalin sa Cebu, siyempre ang salakyan, ang karga na essential foods, essential products. Halin sa Cebu, may driver na
Kung ang driver taga Cebu, halin sa Cebu, ang salakyan pwede kasulod diri sa Negros Occidental, pero ang driver mapabilin sa Cebu. Pabangkot, pagabot diri sa salakyan, sin-o ang madrive sa salakyan. Ang sabat, salon sang driver nga taga Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Mo na ang matabo. Hindi man pwede nga pag-abot diri sa salakyan. Ang salakyan, mamamato-bato, dalagan. May panibag-o dira nga executive order nga gin-issue si Governor Bong Lacson. Ano pa ang good news? COVID-19 Laboratory Center diri sa Negros Occidental, laban-laban, aton bantayan. Ano man nga adlaw sa masunod nga semana. Pwede na nga maka-operar ining laboratory center sa Negros Occidental nga ipahamtang sa Sinay Hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Amo gini ang ginapaabot naton para nga maubos-ubos na ni maka-action test ho, kuha sang test blood or mangin badasi nga pagkuha sang test kay pabagwa sa resulta sa mga tawo nga ginakuwaan, sa mga tawo nga ari na diri subong sa Negros Occidental Bacolod kag sa mga manog abot pa. Ano pagid ang balita? Mayara kita mga Negrense nga ara subong gina-quarantine sa gihapon sa Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi Magaluna oy sa bulig sang OWA. Ginasikaso ng subong sang OWA ang pagsaylo sa ila sa hotel. Una sa balita, una sa aksyon. 26 ang inisyal nga karamuon sang sining mga isaylo sa hotel. Diyan nga hotel, OWA na ang mangita maka-aksyon. Ang OWA dapat mayara sang permahan nga kontrata sa hotel nga tiniran temporaryo sa sining iga-quarantine nga mga returning Negrenses. Yamanti nangin issue ni mo ang pag-inabot diri sang isa ka batch blato sa mga OFWs or non-OFWs man nga mga taga Negros Occidental. Way lang to, kulang lang to sa ang koordinasyon. Isabong galaom kita nga kumo ara ng taga UWA, medyo mangin maayad-ayad na rin ang pag-accommodate sa ila. La Castillana aton man dugay-dugay kamustahon. GCQ implementation ang La Castillana daw nagaalang-alang sa GCQ implementation bangod wala pa da matapos ang pag-quarantine or wala pa magwa ang resulta sa ika-tatlo nga test sa COVID patient number 1 o kung COVID patient number 2 nga taga-barangay na to Banwasang La Castillana. Di luyag man lang siguro maniguro no sang Banwasa La Castillana amo ni nga ayo sila kon mahimo hindi lang sila anay mag GCQB kon mahimo ECQ lang anay para nga mas mangin mabakod-bakod pa distrikto ila sa dinga implementation batok sa COVID-19. Tiambal ni Governor Bong Lacson subong nga hapon hindi na niya pwede ma-amendar ang iya sariging permahan nga executive order nga nag-implementar sang GCQ o General Community Quarantine ang panugyan sang gobernador sa alkalde sang Banwa. Pwede siya maka-apilar man sa National Interagency Task Force pareho man sa ginhimo sang sunod sa Bacolod na kung tani ang Bacolod kung waay nag-apil GCQ man tani sa Bacolod City di o galing nag-apil sila sa bahin sang NIATF. Mayo kay ginaktuhan man sigida ginukihan sang NIATF na ECQ ang i-implement sa Bacolod. Kaya mo na natabo, di Banwasa La Castillana pwede man yung maka-apel dito sa bahin sang NIATF. May tiyempo ta karon upod naton nga ating waanta malabot si Mayor Romay Lanicor mangilimutan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa balita nasyonal ay sa makahinsang lokal sa area sang barangay Villamonte mayara sang sap distribution hibaloon ta maka-aksyon ha. Kaya ang Villamonte mayara man da hugot ka kampanya nga ginapatigayon ang ato sa mga barangay officials.
Sa balita pong sudno naman, implementasyon sa GCQ kag ACQ sa mga lugar nga may peligro sa gihapon sa COVID-19. May mga makakilibot nga anunsyo ang gobyerno nasyonal. Mayaraman anunsyo nga mga tao wala na natingala kagway na nasurpresa. Una, ang gobyerno nagsiling nga may partial reopening sang Philippine Offshore Gaming Operations. Ang ginatuwag na nga pugo. Bisan pa nga may enhanced community quarantine bagod sa COVID-19 pandemic. Ang pugo na nangin kontrobersyal sa mga panahon ni apang si Philippine Amusement and Gaming Corporation ang pagko-chair kag Chief Executive Officer Andrea Domingo nagsiling nga 30% lamang sa total workforce ang pasugtan nga makareport sa trabaho basta ilalang sundon ang precautionary measures pamangkot masunod gidayhan. Kining pugon isa namunuhan ni Presidente Duterte bangod sa gineligar pila ka mga hindi mayo na tabo na pila ka mga ginapatihan na anomalya nga ginahimo sang pila ka mga Chinese workers. Alegasyon sang corruption, money laundering. Kag may paaman pa nga sex trafficking sa pagbalik operasyon apang mabalik giba ng operasyon pero may limitasyon. Isa pa sa ginanunsyo sa Malacanang sa mga lugar naman nga may ara sa ginapatuman nga GCQ aning ining mass gathering o kung aktibidad nga ginatipunan sa madabong nga mga tawo hindi gid gihapon ini sang pwede. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagid? May bulong na ihan? Dako ini nga pala mangkutanon sa gihapon sa mga tawo hindi lamang diri sa Pilipinas kundi sa bugo sa kalibutan. May bulong na ihan batok sa COVID-19. Diri sa Pilipinas, may clinical trial na nga himuon. May amat-amat na nga pagteste nga ginpatigayon para mapiho kung nani ang makabulong sa COVID-19 positive nga tawo. Ang clinical trial sang DOST wala sang iban kundi virgin coconut oil. Una sa balita, una sa aksyon. Pantayan tani, abo gidayhan ni makabulong sa COVID-19? Virgin coconut oil. 517. Traffic reports. Sa iluwantan sa gidang sitwasyon sang surad sang Bacolod, observation sang patrol with action dyan. Mayong hapon, please kabin. Nagapabilin sa gihapon ng Sunmarlay to moderate ang sitwasyon kadalagan sa trapiko ang aton pagkabanahan sa palibot sa surad sang Bacolod karon ginamang hapon. Ang patrol karon live kita diri sa area sang Purok Salves, Barangay Villamonte, surad sang Bacolod. Makita rin naton magkagsun may nagabiyahe pa man o kung nabi may nagarambiyo nga pila ka mga salagyan. May single nga motor, potante nakasuksok ka sang mask, may helmet, may gear kagid magkagsun. Agud nga ti malikawan kung nagkapobit naglutat magini magsaksarante wa maton ginapayo. Importante plastado kagluwas ikaw magkagsun preparado ang imo naman nga kalawasan. May pinadiri ka mga service vehicle nga naglabay karon nga hapon, mga delivery van, delivery truck magkagsun pribado nga sakyan kag iban pa nga naglabay rong area diri sang Circumference Road kalabanan nga direksyon at of course dire-diretso gid sa area naman sang Locos East o kontra sa may Burgos Circumference Road magkagsun nga karon nga hapon base sa pinagkauli nga monitoring ug naton pagpakig-angot magkagsun sa Bacolod Traffic Authority Office siniginamang hapon makabig naman rin nga light to moderate ang sitwasyon kadalagan sa trapiko aton pagambalan. Sa paglabay sa patrol karon nga hapon along area naman diri sa dalan Lacson especially dira sa may Buri Road ang sa gihapon nagpabilin ang check-up point yara dira sa dalan mga kagson. Yari panumdum sa mga motorista nga naglabay gikan norte padulong sur labayin sang surad ginauso ang dalan Lacson iprepara nga dalan mga kagson ang ilamantag sa mga gamit no karabi mga certificate na kagson agud nga hindi no sila mabudlayan kung para sa proseso magkagson. Nakatikap sa kabisi kapitan ay doon ko malakas si kapitan Romel Flores magkagson. Sa si kapitan Romel Flores kapwede kapwede lang ko ba update mga kay kapitan Romel Flores ay gamay nga update no kay tingnan naga-monitor diri ng area sa Sabis. Actually, Kap, may nag-ask ko Japon something about diri sa Sabis. Can you please give us an update? I think may development. Tigdo may maayo nga balita diri sa mga pumulio, Kap. Actually, si Subong, no, duhulat kita sa BSSD, na-prepara naman ang venue.
para maghatag kita rin sa on-site na amelioration nila for those na ara sa payroll, no? Then, in principle, tinigpamangkot mo sa Puro President, and so far, at least, nabatsagan mo sa pumuluyo din, no? Naara mo na natin siya sa gobyerno sa pagpatigayon sa aton din ang serbisyo kag pagsuporta siya. Okay, Kap, ang ano naman ang sitwasyon diri paano nyo ni Kap i-deliver ang tagtagan? So, bali, gin-set up na naton. Kung makita mo ito sulod, sir, may booth na to. Then, gimbutangan to na to plastic bala. Okay. Ang DSCD will be the one to handle sa distribution siya na. Then, gradual lang ginatawag na sang President, next in line, so batch by batch, para at least ma-attain man nato or ma-maintain nato ng social distancing dira. Oh, so meaning may magamit na kamawi either microphone or ano para mas mabatian nila karon, no? Actually, may megaphone kita sa barangay, so amo na siya truma sa atong tanod, no? Amo na siya ma-direct sa flow sa ato na traffic sa tao. Okay, so din ka mo Kap mo pisa Kap. Balik dito mo umpisa, sir, sa iniblang way na lockdown pa. Then, ang pinakalast na portion amo nang na-lockdown ng mga area. So, gated facility na siya. So, through man sa megaphone, one-on-one, makadto sila sa gate dati, iduhol man naton dira sila ang ilan na amelioration. Na-check Kap kung pila din sila ang matagaan. Possible lang kung mga estimate natin ang beneficiary lang kasap. Actually, wala kita sa specific because may screening man ang system, no? Although may submit kita dito sa ila. So, ara pa to sa ila, ang finality sina kung ano pila ang na-accept na disqualified, no, sa sina na programa. Meaning, today, dayo na gini ang hingyo kagapon nila, ang kagabi nila, din aksyonan sa barangay, and then this afternoon, expect na maabot na rin as soon as possible, and then ma-start ang tagtaganay, no? Yes, we are very thankful, no, sa aton head sa DSSD, kay Ma'am Paset, no, kung sa iyaman na staff da, kay Michelle J, na mo man din ang patigayon. And we thank also support sa ato na good mayor, Mayor Bing. At the same time, sila ni Vice City, ni Congreg, kaya because in one way or another, lagi lang supportan nila diri sa Barangay Villamonte. Yes. Sige, Kap, thank you, Kid, may ngapon. Salamat kid, sir. Salamat kid. May ngapon sa tanan. Sige, sir, thank you. Aksyon na mga nabatihan si Kapitan Romel Flores, ang Barangay Villamonte, dari mismo sa area sang Sabis, mga kaaksyon, no? Well, anyway, bantay lang karon mag-aksyon, kaya tig palagi nga nagrabi yung mag-aksyon sa pinakauli. Mga kaksyon nga sitwasyon sa palibot sa sulad ng Bacolod, mga kaksyon during area sa Gapon sa circumference road. So far mo na pinaka mga sitwasyon diri karon hapon nato mga kaksyon sa area mismo sa mga dalanon sa palibot sa sulad kasi ring irauman nga pagpatigayon sang distribution sa social amelioration program mga kaksyon sa area mismo sang Barangay Villamonte. Report gikan diri naman sa Bacolod at palibot sa Bacolod Aksyon John Diaz sunod sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Alas 5:22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time sa mga ka-aksyon naton base kabati kamabalad diri sa Bacolod partikular sa downtown area sang asirin no sang mga fire truck. Report ka na ba ito naton sa mga ka-aksyon mayara sang sunog nga nagaluntad fire call sa area sang Isak Barangay diri lapit lang no residential mga panimalay. Barangay 25, Barangay 25, Bacolod City, mga ka-aksyon, may ara sang pagpuok na sang aso na anaton diri sa laragway gin padala diri sa Aksyon Radio Bacolod. Standby lang, ha? Barangay 25, Bacolod City, amuning krisis na daan sang COVID-19, may sunog pa nga magluntad ba o kasakit batsagon? Una sa balita, una sa aksyon. 5:23, buo ko lang first bus sa ato sa commercials. Balik kita, standby ha. Kahit kung mayara kita sang communicate sa bayan sa area, sa Barangay 25, patrol na to sa nagkapadulong naman sa area sa sinigid nga mga talion. 5:23. Ang ini nga balik. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawak kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Balita, una sa aksyon! Flash report, sunog, nakabot ng patrol with action na dyan sa lugar sang incident action dyan, please kabin. Action na mga nagpitaro ng patrol diri mismo sa area sa Procbula, Lumawan, Barangay 25, Surad siyang Bacolod. Sining sunog nga nagluntad siya lamang hapon. Diri mismo isa siya ka, ano siya, balay? Ah? Sa sulod mga salakyan na dara. Shop. Okay, sana da ka-shop. Yan ang entrance sa diri. Diri kini manabay o shop ya. Pero may upgrade tong entrance or sarado. Ha? Okay. Pero kay na mga pagkulang gini anong oras ka ano man? Ilang gini, wala na dugay. Wala lang dugay. Ano dagko lagi nang kanayo? Grabing aso, naglukog, ganyan lukog la. Ba't yan lupo sa sulod? Ba't yan? Ba't kita lupo? Dari, no? Wala rin sa aksyon ang mga bombero, mga volunteer fire brigade abe, nagka-responde na diri sa lugar sa lamang hapon mga kaksyon. And kung makita rin na ton sa ton kinasamtangan na panabaw din no, ang pagpalong sang kalayo mga kaksyon. Nagapakita kita sa lugar nga mas makita na ton ang sitwasyon sa sulod. Kaya from our position na kaksyon, ining lugar na daan, may duwa pa ka mga o may isa ka building, isa ka 2-story building mag-aksyon ining area. Well, anyway, ang exact address na this is Dalan Luzuriaga, bala mga ka-aksyon. Barangay 25, no? Dalan Luzuriaga, Barangay 25. Lapit ini diri sa may Apolinario Mabini Elementary School. Bale, aksyon dyan ang dalan, halin sa downtown area ng Luzuriaga, o suyo naman napabukid.
Yes, Oo. bukid Action Mar. Oh. And then, antes ka makalabot sa Dalan Mabini, Mhm. na amo na rin lugar ko sa rin ng nagluntad ang sunog magkaksyon. May kalayo ka pa na simlatan? May kalayo ba? Wala na. Oh. Kalmanan na ito rin makitaan na aso na lang gid, no? Magkaksyon. Ari na kami din sa sulod kid mismo. May mga salakyan, no? Damo di mga salakyan. Kay tinibanuan, isa ini siya ko ka shop. Shop. Kung makita naton, may mga auto di klabanan, may mga pick-up, may mga SUV man diri sa sulod. Pero perte ang aso sa sulod Action Mar. Nagkaragisi gani ang trapal diri nga nabutang diri posible mo ni ginapasilungan nila kun mag kayo bala sa mga salakyan ng aksyon, no? Amo na diri ang posible ginagamit nila, no? Anyway, ang aso na lagi din kurting puok dito sa pinakakilid mga kaksyon. Sining isa ka shop, no? Ang pinakakilid ng gid. Amo ni makita naton nga perti ang puok sang aso, pero anyway wala na kita may makitaan nga kanayo. Layo-layo ka pa sa shop gate mismo? Ari na ko din sulod ng shop Action Mar. Okay. Ari gid ko din sa sulod ng shop, and then maninag diri naton gani o ining ginapalong nila, no? Nga kagang aso perfect ka damol mga kaksyon pinakakilid. Ano na siya nga part pero bodega, no? Amo ng pinaka-bodega nila. Amo ang bodega Action Mar na amtang ini sa pinaka-pusod din mismo ang pinakakilid di ba? Sining shop mga kaksyon. Amo rin makita naton nga perte ang puok sang aso. And then may isa diri sa salakyan nga ang makina sining salakyan amo ning ginapapisutan nila sang tubig. Siniman nga matrion salakyan nga nagadawag sang maroon Action Mar, no? May ginabalay pa nga salakyan daw, no? Yes. Damo pa di. Damo di ginakay o ginabalay Action Mar. So ginbuksan nila ining ang tabon bala sa makina Action Mar sa unahan. Kaya ang salakyan nila nakapark na liguro kag ginakayo ni siya posible. Kag amo ning perting papiset nila sang tubig Action Mar kay kaina pagabot naton. Amo man ni ang salakyan mismo nga pertigid ka damol sang aso. Ang ginalila sa tuman ka damol nga aso Action Mar. Ang bodega doon nga ginasiling nila sa kilid, mayara pa man, nagkaraupos ka na yun, kung kita doon maglantaw. Pero anyway, ibang nga damages, wala na gidman, kay kabalo ka may pader nga taas man Action Mar, nga amo na yung nagapugong posible, no, sa may mga kalayo. Matcheck na din sa ibang nga mga araw din sa may lugar o nakabantay kay ina, wala mo ginadibing nagadumala Action Mar sa area gin mismo, no, karon nga hapon dari. Kuno na, kamo di ka bantay, Meg? Ano na tabo di kayo now? Di, tapos kami, Braya. Bali, nagawa na kami talan. Paggawa namon, pagbalik na namon niya, naggawa na din, nagpusila ng kalayo. Anong ginobra niyo mga salakyan? Oo, lang minubra namon. Wala kami nakobra, di naman. Amo na ginagaling isang sa galing tandog na yan? Oo, muna na. Kagang isa to, ang natiro namon, natulang to. Pero wait, siya nga side. Oo. Mula namon yung Brad. Bali, ang mga duwalang kasalakyan yung gintandog. Oo, duwa lang. Ato yung itong nagkala, yung salakyan ano to na yan? Wala na namon yun na kayo. Stock wala da. Gatambay na da. Tugay na na. Oo ba, sinalapot na sa kalayo? Din ko na nagkumpisagi ng kalayo. Din ko na nag-start ng kalayo. Wala lang ko idea. Kay way ko di pag ano mo, basta nakita ko na lang, ara na sunog ya. Sa kalayo na. Nagdako sa kalayo. Gamay pa, kasi saan tayo naman tubig. Ginbasya na naman tubig. Bumay naglupot. Naglagyon na kami. Kamo itong posible na create pag ito. Kasi dyan, wow. Pero wala da, no, ng material ng mga pintura, ipanguan da naman, no? Ano na natin ang bilin? Bodega na gasa? Oo, bali mga bangko na da. Bangko? Pero ano tayo na naglupok? Di nag-alay ng lupok? Kasi may nabili niya, sa amin lahat, pero na nga mga bili niya pintura, nga may panako, kasi mo ng lupok. Ano ito yung salakyan kayo? Nang ito, pero itong kalayong maroon itong salakyan? Ito mo lang ang sportage. Abo siyang wala na nagkandar pa na wala na? Wala. Ano pa na pandaron pa na naman, bali, way ka na naman ginagagit. Bali, ano nag-gina di siya? Ano di shop or ano? Shop. Kasi di shop? Kay Nomar. Nomar. Ano nga lang sa shop? Nomar na di, wala na yan. Wala. Bali do, ano lang? Private namin siya. Private. Tapos sino gusto mong pakayo makadto? Bali, ano lang, sino lang ang... Bali, nakagawa na ka mo? Nakagawa na kami, sirado na, nakuha na ba ni tubig, ilimnan. Para matapos na magawa na kami. Ano ba yung sarado ng ginigre? Wala lang ito idea. Kaya mga kami na gano'n nagtutod eh. Okay. Oo. Wala kayo mula ng kurente naman.
Okay. Away na taga ni Suga eh. Tingang Suga na. Dali na lang. Buti naman, sir. Yung tarado na pinapertahan. Sarado na ya, away na na. Why na di tao sulod? Away na, bali si Mrs. na lang bilhin eh. Grupyada lang, dito mga grupyada lang. Hindi ka nga nakalayo ya. Kalayo lang eh. Pero kung ikaw pala taon, ano man, ng dako, dasig naglatang kalayo, hindi man. Hindi manggit. Daan man lang sa sulod sang ano, sang budigan ng sa Mayo. Tapos ang balila, pokpuraw sa sagwa, kay bali may ano, damong may plastic. Ang nagro na labot ang ano, maron niya. Ang ano lang kita, aso lang kita. Ako lang kitang puso. Ay, so, kung alam mo ng mga bangko, mga leader lang. Okay. Ano ka alam mo, boss? Dyan. Dyan ano? Dayo. Ha? Dayo. Dayo. Ano ko din ng sipiling kaniko? Ilan na idol mo dyan? 30. 30. Doon ka na di Cobra? O, ito gay na. Pero first time na nga doon. Time subong ang nagamon yung bulpiada. Malang, naway kami gani, may maginubra, may nagkapot kalayo. Nagibot ko kami, nagsigal ang bulpi. Ano lang ginobra nyo usually? Ano mo, pinta lang. Nang pinta lang kay kami ha. Way namin ba? Wala, rin mga script. Okay, wala man di ka namin napinasan, wala man labot. Wala man. Way mami na gano'n, way mami doon sa tablet pa ko, way mami na balik. Kaya nga, munta niya pa ako, ng mga sipili, naglao. Kaya garo na mga iba si malabot na, kung delikado. Kaya ang salakyan niya, kung hindi mapagawa eh. Kung kaya rin na kami rin. Apat na kami rin. May tagiya pa ng salakyan or dari na natin inyo? Yan ang sangamo ko yan. Ang kulan, ayan. Yan, Tortosa, Numar. Ha? Numar. Tortosa. Okay, sige. Picture dyan dyan, Action Marcy dyan tayo. Plantaan nyo, isa sa mga mekaniko dito sa lugar. Amo nila ka na to sa safety pa ko ginama. Nga ba dito nakapanerado na sila gulpiada ng Action Mar nga may nagtalabing kalayo. And then nagilay pagsulod nila, ginbasan. Pag nila pagbasa nila sa tubig, ay nalay man Action Mar nga may naglupok. Rason kung nga nagpalagyo, nagit sila. Kahit ikon base na kung ano pag Action Mar ang maglupok dila sa pero delikado sa naman sa Japon nga sitwasyon, no? So yung matinawag kita andari nga mga asopa or ano man nga kalayo mga ka-aksyon dari sa lugar gid mismo karon man nga mga tinion napalong na gid man posibles ang aton nga mga otoridades sa mga katapos ang Bureau of Protection Bacolod ilang sunog karon tad karon ginamang hapon pero naga-clear pa din sila nagapatigan pa sila sa clearing operation dari sa may bodega kaya mo niyang daw damo dari mga light materials and then dari ginanambali may pila ka mga pinta posible nga nagkarabilin sa kilid mga ka-aksyon wala man sa ibang pagdadamages ang pila dari ka mga salakyan nga resulod wala man nagkarasunog ang may pinalandi nga nagkaralunay lakip na dari ang trapal kag ang tabon sang isa ka salakyan makagsumalapit sining bodega mismo nga namtang karon gid lamang nga hapon. Amo yan tong flash report di ka na madri sa bato nagkantanag sunog luntad karon gid lamang hapon. Ratas sa bato ang tagbibot sa Bacolod Action John Diaz una sa sa aksyon sa Bacolod Action Dumacho. Alas 5:37 Action Radio Philippine Standard Time sa labas sa report sa patrol with Action John Diaz. Sa ato sa nga live stream, si Inday Hasmin Tan, Jim, Raman si Todo Richard Amalihan, Ma'am Leia Silvestre Alabed, si Inday Charlene Galieron Mati sa Provincial Capital, si Kasadari Hinatahan Langit, Kasadari Mosenovea, Pari Benito Salbebia, si Toto Treba Rivera, si Amigo Tabinji Bantong, Raquel Dimaala, hello, thank you Gid, sa pag-monitor. Alas 5:38 sa pagpanubalik naton mag-aksyon, kabati kong tingog ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II. E damo ni sang gahulat minugid mo kag nagapamangkot blakon sa nawayhan. Naka-operar na ang laboratory COVID-19, laboratory testing center diri sa Negros Occidental. Mayra sa kinatuwag nga physical set-up sang lab. Halos kulo kompleto na jutay na lang mga ka-aksyon ang ginahikutar sa ato sa provincial government. Mayara naman sa naprobahan si Governor Bong Lacson nga pondo kag ang target sa nga ano man nga adlaw masunod nga simana pasi kon makaumpisa na operar no ang laboratory testing center dira sa may Silay City Hospital. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses
as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In this trying Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, Ang Balita Action Reports Afternoon Edition. Problema sa ato sa nga ikayong lawas, labi na ko maginabat sa gamos ino sa nga atay. Naga DTX 500 na napamatud-an sa mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX 500. Hindi na pagpadugaya pa mag DTX 500 na plus sa mataas-taas ay sa nga blood sugar, may ara kamo sa nga family history nga may diabetes nga balatian, di na paghulata pa nga maggrabe pa ina, maglala pa ina, mag DTX 500 na kamo. Mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Klein Harden mayong hapon sa Tarand. Kay Tatay Alejandro, gasikad gasoksok sa radyo, pamati gid sa Akso Radio. Kay Tatay Alejandro da ha. Sige tayo, hindi lang pagliso ang radyo mo. Bakit taon din na radyo tatay, ga maniho sa tricycad. Ang radyo iya, gina serbi, nga daw bagla. Salamat sa kay Tatay Alejandro. Along-along lagid sa pagmaniho sa imo sa nga tricycad. Thank you, good. Monitor lang permin, di ba paliso? Diri lang sa Akso Radio. Kaya, direct kag manuhon, tagi ka pa kay Tatay Alejandro. Jerry Ritor Iano, good afternoon. Mike Eufemio, Leda Raka, Rex Alcuizar, Denasa, Encantadora Dama, Jessa Ogdiman, Jocelyn Arisivita Olak, Arama Simanjo Arnejo, Gerardo Malaca,
Bobby Clark Fernandez, Fem Garces, Tamiyaw Garces sa barangay akon Family Garces sa barangay Nabalian, Himamaylan City. Laini Novera, good afternoon. 6th Street, Lacson, mayong hapon lang da sa mga kaingod ko sa balay. Si Alma Lopez, watching from Cinco. Alma Lopez, Singapore. Okay, Singapore, Hambalya. Maria Luz Grijaldo, Makunat. Si Grace Foss. Thank you man. Kay Ma'am Leia Silvestri Alemanda Aramand, naggamonitor. 5:45, ari si Attorney Ray Frando Diaz II, ining good news nga palayag niya sa mga taga Negros, kag pati na taga Sunod sa Bacolod, di ka mantik kung kaumpisan ni operation ang COVID-19 Laboratory Center sa Silay City. Ang benepisyo sa aton man para nga makahatag sang pahagan-hagan sang kabalakan na matsagan naton, kamanti damo pa sang pending results sang swab test na ginahulat naton halin sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo. Samtang wala pa sa resulta, wait and see, tanan, nagalawig man nga nagalawig, inag-implementar naton nga community quarantine. Attorney Diaz. Ang aton nga pinalangga nga governor, padali gid sang pagbakal sang tanan nga mga equipment para sa aton nga RT-PCR nga inugtukod ta sa Teresita Halandoni Hospital. As of now, ang aton nga laboratory tapos na halos ang physical setup sa pagpatindog sa additional requirements ng RITM after sila nag-inspection diri personal sa Silay City. So, ang next naton nga ginahikutar subong is to issue the purchase requests, no? Para magbakal sang aton nga mga equipment kag ang iya nga peripheral equipment man sang aton nga RT-PCR. Ang aton nga purchase request in the amount of about 12 million na pirmahan na sang aton gobernador, and ang aton dayon nga purchase request man para sa 6,000 initial nga consumables, no, para sa testing for COVID-19 specific ning test kits was also signed, no. At the soonest time possible, ang Bids and Awards Committee will issue a resolution nga resort sa emergency purchase sang sining mga equipment kag sang iya nga corresponding test kits. We were trying to beat the deadline nga ginahatag sang aton gobernador kag sang aton nga consultant nga si Kong Albi to set up the lab, no, first week of May. Medyo on schedule pa kita. Hopefully ang aton nga purchase order ma-award ta sa aton nga contractor or supplier nga makahatag sang pinaka-advantageous nga equipment kag kompleto nga test kits that will allow us at least 6,000 nga mga tests nga inughiwaton ta diri sa aton nga mga affected nga mga negrense nga suspects sa aton nga COVID-19. So that is how far nga naubra naton subong, and we hope that we can beat the deadline nga ginhatag sa aton governor so that in time ang RITM magkadto diri ma-check up nila kag ma-train na ang aton nga mga ma-train nila ang aton nga mga employees, ma-check up ang equipment kung pasado sa ila standard. And after that, maka-level 4 kita sa ilang accreditation process, and after pila ka 5 ka-tests nga maka-prove kita nga mag-positive, maka-identify kita positive cases, I think that ang level 5 ta nga accreditation will be granted by RITM, which ina siya mo nga aton nga usaron nga lisensya para makapang mass testing na kita sa nga mga targeted
naton nga mga COVID suspects, no? So we have done everything. We hope nga ang aton nga pangabudlay, God will look favorably on it and will bless our efforts so that it will bear fruit. Okay? So that's the latest from our biolab nga ginatukod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Vitamin D3 ginatuwag, kag kung vitamin D3 ginabangitan ninyo isa lamang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Isa lamang ini sa madabong produkto sang Life Extension Philippines. Kung matapos-tapos ang ECQ implementation sa Bacolod City, pwede ka mo magkakadtugid personal sa ilang sining klinika kung talatapan. Ara sila sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3 kay Ramon Monching gamonitor man sa ato sa ding live stream. Balikantang balita sang aton Patrol with Action John. Patrol Reports. Action John, sa balik report please come Aksyon Mar na ibaluan kay nasa ito nga flash report. Ining impormasyon nga may isa ka persona, isa ka beneficiaryo sa Social Amelioration Program o kung SAF sa area mismo makagson sa barangay Tangog Sirad sang Bacolod ang napatay samtang nagahulat nga maduhol sa iya nga patag ining 6,000 pesos nga ayuda nga nagakinang-kinang Aksyon Mar kag tuman mahimo ka excited na iya man mabatsagan ang bulig ka naman sa gobyerno nasyonal. Pero di ba ka naman Aksyon Mar mismo
gikan sa Department of Social Welfare and Development. Ining insidente nagluntad kay natak na alas 10 ginamang sang aga dra mismo sa gym sa tupad sang barangay hall sang barangay Tangob Surad sang Bacolod nga ginhimo bilang payout center karon nga adlaw sa panagtaganay sang ayuda makaksyon sa pila ka mga benepisyaryo sang SAP nga wala naka-claim o kung binaulihi ang pagproseso sang ilaman tagsak ka mga ayuda gikan naman sa Treasurer's Office sang Surad sang Bacolod. Ang ining persona nga napatay aksyon mo ang kinalaman kay Gualberto Hurtado Sr. Gualberto Hurtado Sr. 84 anyos, ini siya residente sa Purok Gardenville, Barangay Tangob Surad sang Bacolod. Ang Purok Gardenville aksyon mo at parang matag palawati. Ini sila ang naulihi sa schedule sa tagtaganay bangod na pinagta problema sa mga datos ko informasyon abi mismo nila sa formas nga ilagin permahan. Kaya ang balde ni Barangay Kapitan Oliver Rosa sa Barangay Takuling nga sa Barangay Tangob Brother may pila ka mga benepisyaryo nga nagbinutig sa mga informasyon nga ara dapat dala sa igla mismo nga forma sa action mar. Rason to nga naulamid ang iban nga mga benepisyaryo sa ila mismo nga lugar. Ano tabo dire ining si Hurtado kagabi na ibaluan nag-live kita report sa Takitangob at tumangto na sa action mar nagpila sa pila ka oras sa paglaom nga sa matakan. Ito yung pagpatag dire ni Villarosa arayang payroll ya. Galing kay nagabihan si Action Mar kag nagdesisyon ang katapos sang DSWD kag mga cashier dira nga untaton temporaryo ang panagtaganay kag i-reschedule ni pagkaaga. So natabo na pauli ining sortado sila pulian kag kay ina temprano pa pasado las 7 pa lang sang aga nagpadulong na ya sa may payout center ining si Hurtado kag nagpungko na sa mga pulungkuan naging parte ni Sir para sa mga senior citizens o kon mga yarab lang persons with disabilities nga mo ining mga benepisyaryo kung sila binakapangalan ang Grant Action Mar nga sila gid mismo ang dapat nga magkuha. So nakapungko na to sa pagabot sa alas 10 ng aga nakibot ang pila ka mga benepisyaryo sa lugar ko mga nagdamo-damo na nagpadulong dira kag hindi mo sinagkamayo abing ventilation nag-oy-oy nag-collapse kun baga ining si Hurtado giningagaw siya dala sa ospital sakay sa pribado nga salakyan ng Action Mar kag sulo sa pagpayag sa trinaton kay mga pamangkot kay sa lugar mismo dito. Wala kuno yan kay nga gaw pa sa ospital pagabot dito sa area sa South Bacolod General Hospital gindeklarar nga dead on arrival si Hurtado. Pagpatag rin Kapitan Villarosa actually gina-encourage ang mga pumuluyo o kurabing tagsa ka mga panimalay nga kung mahimo action mo hindi nga na lang ang mga senior citizens or ang mga PWDs ang ibutang ng tanan nga ma-claim sa o kung namangin beneficiary sa SAP. Kaya pwede naman action mo kung anybody dala sa ila panimalay nga para balaman nga hindi mabudlayan ini mo senior citizen. Ang alan ara sa senior citizen gorogin kalipay man sining ni Hurtado nagpamilit gid nga siya gito makadto miskin ginapungga na siya sang iya mismo man nga mga kabataan action maaari si Barangay Kapitana Noli Villarosa sa aton kay nang eksklusibo interview sa Barangay Tangob. May nag-uli na ang estimate again action mar ari ang pagpayag ni Kapitan Villarosa. Ang lista na mo at sa correction man Las 5:58. ang mga unclaim mga nauli nasa kritis no ang ilay na problema nga wala masulod sa payroll hindi man dali-dali nga kung hindi ka sulod sa payroll wala ka di mo kwarta sulat sa so advice ko kadto na lang sa NGC kay may cashier man dito kay pa may mga salakyan so anyway mo laki na ang sa claim yan ang statement karon ipatag na to sa tutarang magkasulod ka pag nga statement diri na Kapitan Noli Villarosa may kangtanan sa pagkapatay sa isa naman ka beneficiaryo sa social amelioration program. Balik tagikan sa patol, tandaan mga kakson ginaton, subong nga panahon ang importante gid ang aton man nga ikaayong lawas. Gani parumdom sa mga eksperto sa pila ka mga doktor, dapat magamit kita sa epektibo nga food supplement nga kinahanglanon gid sa aton nga lawas. Sa malikawan ang nanuman nga mga pamalatian. Dapat magtumar mga kakson sang Zanton Plus Gold nga mas gin pa ka maayo kung mas epektibo, mas garantisado. Kay bango dinhi may extracted nga mangosteen, malunggay, ang palaya, garlic,
may spirulina kag mas epektibo agon pabligan nga pagbulong sa sakit ka diabetes. Ang igko o kung naigko abi nga dugo, about mabulong ila gilayon tong kamo nagatumar sa Zantong Plus Gold mga kag. So lakip man kung masami nga nagataas ang inyong dugo o kung hypertension ang mga bukol-bukol dira sa inyong lawas kag ibang pagid nga mga malala nga balatihan. Mag Zantong Plus Gold mga kakson, mabakalili sa mga botikan hamtang malapit sinatag sa man ka mga lugar. Rekta sa Patol, taglibot sa makaredaksyon John Diaz, sunod na sa aksyon sa makaredaksyon Raso. Sa ato sa ring live stream, dugang pag-acknowledge nato na. Si direta sa babaw kay parang ngayon damong ato sa ring pag-acknowledge. Jocelyn, direta gina sa Kwanho. Damo ang ganamo eh. Ruby Fukihara, Gary Blancada, Melimels, Marcelino Toledano, thank you. Janabel Mayamaya, Jocelyn Calabaan, Sheila Alagos, Sheila Komoda Mizuno, Santos Welma Bertudin, Alin Transporto, ang iban hindi na malabutan na, puro pasensya lang kay pangot na kita. Melchor Sevilla. Iban nga balita waita malabutan tuto karon sa aksyon na firing line with Action Brian Morden sa IC Media Tob alas 9 sang gabi. Una sa balita, una sa aksyon. There comes a time. Inyo pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Magabalik na naman, boss. Sunod na Action Balita Evening Edition with Action. May ang defensor. Sa ato sa nga technical control o direct Action Oliver Pason. With Action JM Baikin. John Mark, no? John Mark or John Michael? JM na lang. JM Baikin sa technical control. Action firing line magasunod alas 6 media, top the blast 9 ang gabi with Action Brian Morden. Ako naman Action Marlon Hedevaya. Ibati ay kita karon sa Action Night Patrol. Lasa Jess, top the blast Jess media every Friday. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.